bulaklak, ang bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ang imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa COVID. Especially kabalos la D3 bio. D3 bio with Physio. D3 bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 bio. D3 bio with Physio. Ang D3 bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga naga-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas, batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas, hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic ijang D3 bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 bio, pero digit ka mo. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ka mo nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis lako makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 bio with Physio. D3 bio. D3 bio. D3 bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 bio. D3 bio. Ang D3 bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 bio. Ang D3 bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 bio. Health News. D3 bio. D3 bio. D3 bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 bio. D3 bio ang suplemento ko. D3 bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan.
DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, naka-detox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aktif pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Sport Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Pagklinika Sport Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:10 sa agang oras. Bugal nga gidulong sa Tuscalawan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tagpangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa ito sa Barwa nga pagpangalagad sa adlaw sang Huwebes. 11 nga petsa sa bulan sang Agosto.
Mga ka-K5, today is August 1, 2024. Bula na kita sa Agosto, mga ka-K5. Kag sa pila na lang ka mga binulan, magapadika-tika na si Jose Marichan. Kay isa na lang kabulan, mga ka-K5. Magasulod na kita sa Bermans. Kung Bermans gani, muna ning ginaulat nila mo. Ang balila kuno pagpatak sang Bermans, na ma-feel mo na ang spirit sang Pasko. Uso naman ni Banwa, mga ka-K5, ang itsura sang Ilonggo icon nga composer kag singer nga si Jose Marichan, the father of Philippine Christmas kuno mo. Kamusta kamo tanan sa aton sining mga ka-K5? Isa ka manayang aga para sa aton sining mga kulturan nga nagupod na sa aton sining barwa nga pagpangalagad subong aga sa aton sining palatuntunan Foro de los Pueblos, the People's Forum. Foro de los Pueblos. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalabati, mga suki naton sa kahanginan, sa tanan-tanan nga mga mamang tsuper, mga nagapasada aga para gapamati sa ila tag-sa-tag sa mga stereo, pinaagi sa 88.7 FM, K5 News FM Iloilo. Babatian kita mga ka-K5 sa FM band, sa inyo tag-sa ka mga radyo, News FM. The leading News FM in Iloilo, mga ka-K5. Ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM Iloilo. Sa aton sining nga mga kauturan, sa mga pinalangga naton nga mga tagpalabati kag mga suki naton sa online world. Sa tanan-tanan naton sining mga fans club members kag fans club chapters sa nakalain nga mga lugar sa probinsya sang Iloilo, kag sa mga aton sining nga mga miyembro diri sa may syudad sang Iloilo. Good morning, gid sa inyo nga tanan. Amo man sa aton sining mga overseas Filipino workers OFW abroad nga nakatutok na sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Isa ka maayad-ayad nga aga sa inyo nga tanan, mga ka-K5. Sarang kita mabatian kag makitaan sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Sa tanan-tanan nga nagapamati kag gusto nyo makaupod sa amo, maka-komentar online sa aton sining Facebook live streaming, kadto kamo sa official Facebook sang K5 News FM Iloilo 88.7. I-like, i-share, mga ka-K5, para mas madamo pagid ka mga kultura naton around the world ang makapamati kag makaupod sa aton sining diskusyon. Subong nga aga diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Sa mga may opisina, may klase, today is August 1, 2024, Webes nga adlaw sa aton sining mga ka-K5. Sa katulog pa dara subong, sa mga way pa makabugtaway pa makahimos, sa nagadigamo pa lang, kag sa wala pa makapangapi sa klinika DTX Coffee Mix, abi bugtaw na kag magpangapi aga pa, mga kauturan. Pukawa na da ang imo sini nga mga kaupod sa balay, pukawa na da ang imo nga mga estudyante o ang imo asawa kag bana nga may opisina aga pa. Sa mga wala pa makabugtaw, nami pang barikotot, nami pang tulog. Di una nga kita magbugtaw, sugatao ng mayong adlaw, kay ganiyari ng aton sa libanwa nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon ro kamo dyan, kag magpararigos, adlawon tanaron dyan. Gapanima horontinyo bugtaw ron. Bugtaw na bango na. Alas 7:17 ka-K5 Raquel Gubatang. Sir Macjo Bedebedes Puleteo pukawan ng aton nga mga kasimanwada, kasi Mario tada, Baby Sigira, good morning. Kay Sir Reynan Haralda, Sir Reynan, kamusta nga aton sini nga pasada kay Bebe Agapang? Sir Ronito Sumbong, ka-K5 Fred Pasgala, mayong aga ka-K5 Fred, kamusta ang pagbantay da sa
imo sining pwesto da si Ma'am Sanel Abayon Koyo. Domingo, nagapumatigid sa to sining pagpangalagad. Lord Elisa Gensanio, Ma'am Neneng Lapating Branya, Ma'am Bing Space J, Ma'am Nene Shan Prasya. Good morning, Ma'am Nene Shan. Kay Ma'am Maritalia Mitsilina, mayong aga, Mamilay Montaño Palencia, good morning. Kag sa taran-taran naton nga mga kauturan, nga nagapamatigid sa to sini barwa nga pagpangalagad. Sa pangalan sang serbisyo publiko mga kabyanan, ang inyo kinaandan na lagad ninyo sa kahanginan, kaupod ninyo sa tagsa kaaga, ako si K5 Ray, Espeha Umalay. Pilipinas, maayong aga, Ted Aujero Francia, August 1, 2024, 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Sa mga estudyante, maestro, himos na kamo, parang hindi ka mo malangan sa dalan kay ma-traffic, pero gina-remind gate nga magtumar sa ang DTX 500, D3 Bio kag TC para mabakod ang immune system. Subong damos ang nagahingo-ingo, ginahilanat, magod nga ginatangkaso, tumar kamo sa ang D3 Bio kag TC. Sa subong adlaw, dira sa Pasig, kag sa Kalinog branch, may free consultation. DTX 500, D3 Bio kag TC. Mga approved ining food supplements ang klinika nga mga produkto ni Dr. Ramel Itang Uy. So may mga nagapakonsulta man dira kag nagapangayo sang ilang doctor's advice sa maayo gid parang hingaltin ninyo ang free consultation nga ginahatag sang Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center. Oras alas 7:19 mga ka-K5 sa to sining pagpangalagad. Palayon lang magpamakal sa mga suplemento sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, mga product center ni Dr. Emil Uy nga garantisado kag makabuligid sa aton sining ikaayong lawas. Sa aton sining mga ka-K5 sa mga mangunguma naton, hindi magkalipat magamit sang Postmaster herbicide sa inyong mga talamnan para mapatay ang mga hilamon kag hindi na magdamo pa ang mga peste nga hilamon sa inyong sining talamnan kag basma nami ang inyong sining ani kay wala sang mga hilamon nga nagapeste sa inyong mga palay. Magamit sang Postmaster herbicide. Alas 7:20 sa aga. Diretso kita mga ka-K5 sa mga labing talalupang doon naton sa Libarwa nga mga balita, mga dalagkuan nga mga topiko nga kay letabo diri sa may syudad sang Iloilo, amo man sa probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Standby ka-K5 Nicole para sa Paris Olympic Update 2024. Si Dr. nalipat ko sa pangalan ni Doc sa Haro. Nagpakabot siya kuno to kapon sa may clinic. No, to sa kay Christine. Ang balya po grabe gali si Doc no, pritihan niya gid gali ang mga reporter pakadto sa Paris no. Sa Sitio Paris, Barangay Barok, Tigbawan. Grabe bilib si Doc Simo. Ngara kakalabot sa Paris, France sa K5 Nicole. Standby na K5 Nicole sa mga update sa Paris Olympics sa 2024. Kay may pila kita ka mga atleta nga mga Pinoy ang naghampang kaina sang kagaon sa aton sini nga mga K5 diri sa Pilipinas sa Philippine time. Sa aton sini nga mga kuturan. So ano ang status na sang aton sini nga mga Pinoy athlete mga K5 may medalya na bala ang Pilipinas. Sa mga balita nga mga labing talupang doon subong aga mga kuturan. Are mainit-init pa banwa sa pagtimpla nyo sa nga DTX Coffee Mix nga kape diraw. Kay kahapon tuga sang tensyon sa tunga ni Councilor Cabaluna kag Councilor Dron. Samtang nga ginadiskusyonan ini nga natala na nga pagsuspende mga kabyanan sa nga modernization program sa mga modernized jeepneys naton diri sa may syudad sa nga Iloilo. Kag hindi lang diri sa syudad kundi sa bilog nga Pilipinas kiti may resolusyon na to ang Senado mga kabyanan. So may pila ka mga revision nga suggest kung tani si Councilor Cabaluna as para as we know sa aton sini nga mga K5 sa diskusyon nila kahapon apang may pagbaisay sa tunga ni Councilor Cabaluna kag ni Councilor Duron kag isa man sa mga king kakibot sang barangay San Isidro Haro mga K5
No, kay nalakip dito sa sesyon kahapon ang resolusyon mga kakipay o kon ang complaint nga nabaton sang sangguniang panglungsod o kon sangguniang panglungsod sa aton sini nga mga kakipay ang aton sini nga City Council sa reklamo sa kapitan sang barangay San Isidro Haro. No, sa aton sini nga mga kakipay may complaint nga ging pasaka mga kabyanan kay Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa mga kakipay sa mga nagapamati sa may barangay San Isidro Haro. No, ang ining complaint nga ginpasaka didto sa opisina sang aton sini nga mga konsehales diri sa may syudad sing Iloilo amo ning violation sang Section 60 Republic Act 7160 kung sa diin napahamtang diri mga kabyanan ang dishonesty, oppression, misconduct in office and abuse of authority. Amo man ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act against kay Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa kag kay Janet Gakuma mga kakipay. Istoryahan tani mga kuturan sa itong sinibanwa nga pagpangalagad kag karon. Maimbitaran naton si Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa gidman. Ang ining pagpasaka sang kaso bala mga kabyanan may basihan o kon ang ining pagpasaka sang kaso makabig naton nga isa ka politically motivated nga pagpasaka sang kaso sa aton sini nga mga kakipay kitiduan mo nang nabatsagan ni Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa sang barangay San Isidro Haro matapos banwa nga puliliansa kag ang nagpasaka sang kaso ang pila diri mga kabyanan kaopdanan pa ni Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa sang barangay San Isidro Haro sa iya sininga administrasyon. No, mga kagawad sa aton sininga mga kuturan ang pamangkot dira ka kay 5 Ted di nang panindugan ni di nang suporta ni Kapitan Wanesa kag di nang suporta sang iba niya sininga mga kagawad. Kay balota sini sa mga meeting gani sang Association of Barangay Captains Haro chapter. Why ni siya gina-involve? Gina-isolate ini siya. Gina-out of place siya. Oo. May meeting sa may EBC Why siya kay baloya nga may meeting? Why siya gina-inform? Kay he is a independent-minded abi nga punong barangay mo. Kay balo siya magtindog sa kamaturan because she was once a social worker sa DSWD. Kaya hindi siya sang ginahimo niya. And it was an upset ang iya nga victory dira sa pagkapunong barangay. Dumduman man to nga sino nga itong ginabakol ni K5 Ralph sa una tong former kapitan. Si natong drainage subla nga pinabayaan. Tawag ni gani may ginsuportaran man atong kagawad ang si Felix Doresa. Si former kapitan Felix Doresa. Nakita nila nga giant slayer ining si Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa dara sa San Isidro Haro nga isa sa pinakadako nga barangay kay 5 Ray. Si Kagawad Ruby Galliano duman ko ni former kapitan ini siya. And subong kagawad kag subuman si Roland Halbuena nga kagawad man. So, I don't know kung may personal nga away ini, nga ginihingabot lang gid, or may mando, or may basbas, halin sa mga mataas nga mga opisyal sang syudad, ining pag-ipit kay Kapitan Ronela Wanesa. Ina kung matuod nga wala mag-agi sa proseso, sabto niya na. Pero kung gina-claim niya man nga nag-agi sa usong proseso, may approval sa barangay council, so nung bot silingon sining kasong ini subong, nga ginapasuspend siya for 60 days, preventive suspension, bangod nga wala mag-agi sa usong proseso, ang pag-disburse sang kwarta sa pagbakal sang bugas, kag sang bulong. Ang bulong, suno kay kapitan, ang amlodipin, ang mga bulong sa hypertension, una pa buol si Kagawad Ruby Galliano, kag si Kagawad Roland Albuena. Bas ka plano nga, paano kay pag-abot sang bugas kag bulong? Una pa ganun sila kamlot sa mga beneficiary. Pagkatapos, all of the sudden, mapapile sila da sang reklamo, batok sakon. Matapos di ma-post ang ining king file nga complaint sang aton sining mga barangay kagawad or pila ka mga barangay kagawad dira sa may barangay San Isidro Haro
against kay Kapitan Rolando Mopoy Vanessa, nag-comment si Kapitan mismo siya sining Facebook, no? Isa sa mga ginpangambal sini matapos nga ma-post ini sa pila ka mga media, balyakad to kamo diri sa barangay San Isidro para pakita ko sa inyo ang COA findings nga may discrepancies ang previous administration nga nagalabot sa 12,873,395 pesos .73. Sinong previous administration now? Sino ga pungko nga kapitan to the time? Felix Torresa. Ara ng amon barangay treasurer nagsabat wala siya iya makabalo sa 800,000 pesos. Kadto kamo tanan diri sa barangay hall. Kay pakita ko sa inyo ang COA reports nga ginahambal nila nga 800,000. Una pa mga barangay kagawad pudyot sa mga bulong nga ginareklamo nila. Mga patayuya! Wala siyang patayuya sa punta. Di makaupod karon si Kapitan Ronela Dumopoy Vanessa sa aton sinibanwang nga pagpangalagad karon diri sa K5 News FM Iloilo. Abi i-share kag i-like yun dira sa mga taga-barangay San Isidro nga aton sinibanwang nga pagpangalagad. Good morning kay Pia Sibuan. Si Sir Joseph Sibuan. Sibuan. Taga San Joaquin. Sir Joseph Sibuan. Tristan Wat Gulay, good morning. Nagapamatigid sa aton sinibanwang nga pagpangalagad. Sa dugang naton sini ka mga balita. Lalaki dakop saging kasay nga bypass operation sa city proper, pulo ka mga Chinese national nga hindi kabalo maghambal sang Pilipino kag English, dugang nga ginamonitor sang NBI 6 sa mga ka-K5. Ibaloon taman ni karon mga kauturan, ining kontrobersyal dito nga pagkakasbala sang itsura. Kita way kami diha sa aton sini nga mga ka-K5 ilabis ka-K5 dead ka-K5 re umalay. Way kami diha sa mga politiko nga ginapinan, no? Way man sa mga ni Singkong duling diri sa amon nga ginatag para lang siya kaklaruhan sang tanan ha. Ang amon sini diri mga kabyanan ko may isyu nga dapat la kayo na muna aton sini ginadulong diri sa inyo. Okay? Ari ho, ang nag-viral to bala nga gimpost sang residente to sang barangay barangay Lopez Haina sa aton sini nga mga ka-K5, no? Nga nakita dito, Lopez Haina Haro, nga nakita dito nga ang picture ni Congresswoman Jamjam Baronda nadula sa dingding sa barangay hall. Kaya isang una ang nakapaskil dira, picture ni Mayor, picture ni Vice Mayor, picture ni Congresswoman Jamjam Baronda. Di ang argumento mo ni Kunuho sa aton sining mga kabyanan. Ang picture ni Congresswoman Jamjam Baronda nadula, ginislan sang litrato ni Executive Assistant for the Mayor Raisa Treñas Chu sa aton sining mga kuturan. Ti karon nag-react ang pila ka mga residente ti probably supporter man ni Congresswoman Jamjam Baronda no? Ti kung supporter ka ni Mayor Treñas hindi ka man guro mag-react ka kay Paiba Ted no? Either supporter ni Congresswoman Jamjam Baronda or concerned citizen sa aton sining mga ka-K5. Ang punto amo ni no? Ging kakas ginislan. Ano pa bina karon ko ging kakas mong tsura to sang isa, no? Anong botsilingon sina? May mga nagampal nga ti okay man tani kung gimbutangin dugang tsura ni Raisa Treñas kung wala ging kakas ang tsura ni Congresswoman Jamjam Baronda. May argumento man nga nagampal nga ti kung gimbutang ang picture ni Miss Raisa Treñas Chu kay naga-perform sa Sang Mayo bilang isa ka executive assistant sa opisina sang iya sini tatay. No, tadi ibutang man to tanan-tanan nga mga tsura sa mga executive assistant to. Tano butsilingon, why ga perform tong iban nga mga AA yahaw? No? Amo nang mga argumento, mga kabyanan, sang pila naton sini barwag ka mga netizen, kag pila ka mga pumuloyo dira sa may Lopez Haina Haro mga kauturan. Bagay ning kwan bla kay 5 Ray, ining mga pagbutang picture bla. Usually isa daw ego tripping bla. Daw ginasimba mo na lang ng picture nga rada. Kung ako halimbawa be kay 5 Ray, mag-official tayo, ikakasana sa kay pambutang na nga. Nibla? Gipangkakasog. Patsag ko mo to naglain buot pag ito ni Marcos to. Oo, araw. Kaya ipakakas ni Sara Duterte tanan ng mga display sa eskwelahan mo. As well as sa eskwelahan, nakabutang ng picture sa presidente. Presidente. Sa tubang na babaw ka blackboard. Blackboard, di ba? So isa to guro ka mga local lang ang moves bla. Nga kakson para hindi matandaan ang wala recall ang pangalan nga Marcos. The same thing sa
the same thing sa mga opisina bala sa aton sining nga mga ka-K5. Tuod gid man no, sa aton sining nga mga kulturan. Pero matapos ini natabo, may isa ka SK chairman sa isa ka barangay mga ka-K5. To the rescue. Nga to the rescue. Si Kelvin. Kay Inday Raisa. So, gimpang screenshot ang tanan nga mga post ng media kag pagwa sang iya sini nga sentimento mga kabyanan. Sa iya dito nga argumento, ginambal ya sini mga kuturan. This is a free country. Kag hindi dapat pagi-questionon ang kinamatarong sang mga pumuluyo o sang komunidad. Kung ano man ang ila sinada nga diretso, kay may separate autonomy. No? Ang barangaya kaga mga pumuluyo man mismo kuno kung sino yang ila gusto nga ipaskil dira nga tsura, no? If they think that that person is deserving to be recognized kag madayaw sa aton sini nga mga ka-K5 sa ila sini nga komunidad. Foro de los Pagos. Kung sa bagay si SK Chairman ganin, di man ganit siya SK Chairman sang Lopez Ayna mo. Oh. Nagsurusaw-saw la kay istorya. Nagsurusaw kay istorya pero timpamangkot dira dani if you are official. Exposing your statement no as a public official, the elected sa mo as SK chairman mo, make it sure nga you are not belong to any political colors in Iloilo City. Pero kung identified ka kay 5TED nga nagasunod-sunod ka nagasimhot ka malanda sang buli sang isa man ka politiko, tino pa biyang bilis ang emotion nga ginapangambalay. Kung ikaw elected pa rin sa SK chairman nga si Kelvin de la Peña sang Tansa Timawa Zone 2, may mga political biases man kita. Correct. No? Pero once nga ikaw inang elected, kuwan ka na, non-partisan ka. Correct. May ara ka niya personally, pero hindi ka magpayag-hayag naman. Ginagamit mong imo nga poder da. You are being paid sang tao to serve the entire population. And you should not just the Oswag or Trenyas supporters da. And nagakatabo subong you're drawing the line sa mga opod mo sa SK kag sa mga pumulo sa barangay nga kutob sang hindi mag suporta sa kay Trenyas, hindi ninyo pagatagan sang ang hindi magsuporta kay Trenyas, hindi ninyo pagatagan sang higayon dira kay 5 Ray. So uncalled kay SK Chairman Kelvin de la Peña taga city proper kang natabo niya dito niya sa sa Haro. Abi pa lugar ka man. Kag hindi pagibutang nga daw sobra ni nga pasipsip imo. Dira naman sa Barangay Lopez Aynas Haro, no? With all due respect sa inyo mo nang ambal na ni Sir Ray. Nga kami diri away kami sinapinan nga politiko. May mga panindugan kita, pero diri sa radio we have to be balanced. Correct. Kung anong nagkakabagay dira. Sobra na inyo dira yang pamulitika, no? Una, bisan respeto na lang abi kay Congresswoman Jambaronda. Again klarohon ko why ko di angin bayaran di kag hindi tayo magbaton kay 5 Ray. For us to remain independent diri. Correct. Ngini kita ma-impluwensyahan. Ibutang nyo kay picture na ya mo, no? Sang sitting or current nga mga official sa nga syudad sang Iloilo. Butang nyo da kay for people nga ma-recognize. Actually sa lagid nimo, kung ako ni si muna gani ambal na ton, why sila nabiga kuha kasang idea kag political tawag ni political advice sa aton. Kay 510 mo kung ako na ya, kigang ko mo ko si Mayor, ako si Miss Raisa Trenyas Cho, kigang ko ng barangay, nga gikakasyo nyo na tsura ni Jamjam. May suhan kita sina. Hindi nyo pagkaksa. Kung buot dugang nyo lang kuda, salot nyo lang kuda sa dalom ho, hindi nyo lang pagkaksa kay may suhan kita sina. Hinugay ikaw Ikaw gilalagamba sa mo, ikakaso ng kay Barondada. Nagpati malangko sa sugo ang nagutik sakon. Ang sobrang information na nabaton, grabe niyang pugaay kay 5 Ray. Pugaay sa barangay ang mga ang mga barangay officials bala. So
dapat ang mga barangay officials mangin non-partisan. Correct. Non-partisan kamo. Hindi nga Actually, kung sundon ka kay 510 in ethical way, amo gimana dapat mo? No, kung elected official kayo, you should be non-partisan because you are not serving selected people or individuals in your community. You are an elected official and you are the servant and the leader of the entire community sa mo barangay. Kung bisala no panadayang iya sini panindugan na, serbisyuhan mo na sila. Huwag ka na dasang pinilian. Elected official ka. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Ti subong tama na kagarot, nagamatamat na. August na, September mga kabyanan, duha na lang kabulan antes ang filing sang Certificate of Candidacy. Sa aton sini nga mga ka-K5, sang COC, no? Sa aton sini nga mga kuturan, kita diya ang aton malang diri nga makitan nga kung ano ang husto, amo na nga aton sini banwa nga panindugan because kami diri sa media, amo na gitawag kami nga media mo mamo from the word medium na mo. Sa tunga kabla, sa aton sini nga mga ka-K5, we remain still neutral sa tanan namon sini banwa nga ginadulong kag na-discuss inyo kay kung ano yung pamatsaga namon insakto nga dapat obrahon amo na nga amon nga panindugan, no? Hindi ko mo nga do pabor kita sa pila ka mga sentimento kag argumento, no? May ara na isang politika si Kontasos. Why gani isang biskan gani kape kag libre nga ice water. Hindi nyo tamon diya pag-istoryahan nyo. Pag libot na baladi sa syudad, overkill na katama ang mga kandili, political tarpaulin sa mga politiko di kay 5 Ray. Isang din lang libot para na nga eyesore na bala sa mata. Sobra na nga kadalok inyo sa pwesto. Kulang na lang nga magbutanda, vote for mo. Bilog nga line up para na. So anong vote sa mo sina? Kag sa mga barangay officials, remain neutral. Kung hindi naman ka mamangin neutral, kasi may mga biases giman kita, pero hindi niyo pagpakita da. And a sign of respect, no, sa mga pumuluyo dira kag barangay officials ang Lupisay na haro, respeto lang kay Baronda, kay tisang sitting congresswoman da. Kung buot, parang nga daw fair nilang tani, kay sa inyong paglanto, grabe kinang bulig ni Inday ninyo Raisa, kay executive assistant siya. So, sakto itong imo kina-suggestion, butang talanda nga itsura sang mga EAO, mga consultant ni Trenyas, mga advisor niya, ang executive assistant pala. Obra ka mo daw, organizational chart sang City Hall. Amo na yung nasulduan, amo na yung nasulduan sa syudad sang Iloilo, tag 80 mil, pasin mil, kada bulan. Amo na sa mga nag-hutek ni sa alkalde, amo na yung nagtatrabaho sa NBF sa alkalde. Para bla fair, no? Isa bang ang nagkakatabo din, ginapaka-Diyos nila, ginapaka-kasantos nila si Raisa Trenyas sa K5 Ray. Kung ako gani, halimbawa, mag-official kita, sulod ka sa opisina, mama ko kakasan ng picture nga na, diba? Kadto ka sa barangay, may mga tarpaulin, kakasan nyo ng mga welcome Ted Fransang na. Oo. Ito naman, hindi naman bang yun, dito grabe kisited. No, it's not about you, K5 Ray. Correct. But it's about sang mandate sang tao sa imo. Hindi ikaw, kundi ang mandato sang tao nga mag-alagad ka. Why na naya, galing kayo nga katabo subong ego tripping. Ego tripping. The same is true. Nagwangal si Sara Duterte. Sa mga Dutertans, basi makakig naman kamo nga si Ted Franza ni, kuan ni Pinklawan ni, or kuan ni sa piyak nga grupo ni. No. Anong ang si Sara Duterte kay 5 Ray? Nga reklamo, isang naging kakasan siya sang 75 ka police personnel. May bilin pa man gani, may army pa ganing nabilin to. No? Ang natawag lang daw entitlement bala. Daw naga-ego trip ka blang ati, I am the vice president here. I am the mayor here. I am a daughter of mayor here. Di ko ni naga-create ini sang division kag sang conflict kapin pa kayo yung nagalapit ang eleksyon. Dapat mangin matured na kita sa pag-approach sa pagdala sa eleksyon ni kay 5 Ray. Mga barangay officials, kamo dapat sila magpanguna, dahil hindi nga kamo mismong nag-create sa division pagi sa kinahimo ninyo dira nga nagapaakig sa iban. Sa ato sa mga ka-K5, so muna, sa ato sa mga kuturan, no? Ibalansin nyo ang tanan-tanan, no? Sa ato sa mga ka-K5, subong mainit ang politika, gamay nyo lang ang hulag, karon taligi. Baliskad gid kamo sa mga pumuluyo. Inabalang it's better to be quiet
no? It's better to be silent than tama ka kagahod tapos baliskad ka bla along the way bla. Sa tun sini nga mga ka-K5 kati ang imo sini nga ulag di mo na monitor kung ano na lang to pay pang mando ka pang sugo mo. Gasala ng espiritu sa mga tao to nga ginapang tulod mo ka-K5 te. Oh. Nagkadto kasubong sa mga barangay hall diri sa syudad. Usually why hindi mo na makita dabilog adlaw ang barangay kapitan o mga barangay officials kay permi lang ginapatawag do sa City Hall. O ang latest ang information kay 5 Ray, may empleyado sang Treasurer's Office sa City Hall nga gin pull out na siya kagin sa ilos barangay. Gin reassign nagligad pa ni sang July kuaninisa mo do July 16 ang effectivity gin silo na siya sa barangay kay ina ang hambal sang Madam First Lady. Amo na confirm ining information. So gusto nila nga imo nang tanan butang nila i-posisyon ng nila ang ilang mga tawo para sa re-election or sa election bid nila for next year's election kay 5 Ray. Sige, we're trying to connect our line with Kapitan Ronela Dumopoy Wanesa. Basta di ka pamati, kaya gatawag kami sa imo, no? Sa aton sining mga kuturan. Alas 7:43, so kung alang-alang pa wala pa, i-message sa daan mo matawag kita, dugay-dugay, kuwaon tayo report ni K5 Nicole, update na ya. Sa aton sining mga K5, para sa Paris Olympics 2024 update mga kauturan. K5 News FM Paris 2024 Olympics update. Pakalmahan tanay ang inyo sini nga mga heart dira no. Kuwaon tayo report ni K5 Nicole Tiprado sa Paris Olympics 2024 update. Kamusta ang aton sini nga mga atletang Pinoy nga nagampang dira K5 Nicole kag ano ang mga status na subong sang aton sining mga atleta may tsansa pa bala nga makakuha kita sang medalya. K5 Nicole Tiprado standby para sa Paris Olympics 2024 update. K5 News FM Paris 2024 Olympics update. Nick, bonjour. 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 Petit fail. Kay balo ka sa race ang natawag nga petit fail. Petit fail. Gamay nga bata ang report. Kung sa French ni petit, P-E-T-I-T. Petit fail. F-I-L-L-E. Petit fail. Sinik. Yes. Diba, Nick? Bonjour. Bonjour. What's lingon? Good morning. Good morning. Oo, good morning. Ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. As of now, yari ang pinaka-latest nga update sa nagapadayon nga 2024 Paris Olympics ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Kahapon nga adlaw, apat naton ka mga Filipino athletes ang naghampang ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Amo ini sila si Joanny Delgaco Liman para sa women's rowing single sculls. Sa duwa naton ka mga boksidor, si Hergy Bacquiadan para sa boxing women's 75 kilograms division, si Carlo Paalam sa boxing men's 57 kilograms division, kag si Carlos Yulo para sa all-around exercise sang men's artistic gymnastics. Si Joanny Delgaco ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted is nagtapos ini siya sa 5th place sa semifinal sang CD1 na may oras nga 8 minutes ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. So, ang final ranking ni Joanny Delgaco is ma-proceed ini siya sa Women's Single Sculls D sa buwas nga adlaw, August 2, 3:42 PM oras sa Pilipinas para nga ma-determine ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted ang final ranking niya para sa nasambit nga event, ang Women's Rowing Single Sculls. Samtang sa boxing, si Hergy Bacquiadan kahapon na pierde via unanimous decision sa top seeded nga si Li Qian sang China sa round of 16, wherein ang score is 30-27 ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. So all in all, in favor ang mga judges sa
pambato sang China nga si Li Qian nga may score nga 30, samtang si Hergy Bacquiada naman ang may score nga 27. Ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. So eliminated na, wala na sang masunod na hampang si Hergy Bacquiada, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted para sa boxing women's 75 kilograms division. Samtang si Carlos Paalam nag-avanse na ini siya sa quarterfinals matapos na magdaog batok kay Jude Gallagher ng Ireland sa round of 16, wherein ang score is 30-27, 29-28, 29-28, 29-28, 29-28. So sa 5 ka rounds, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted, in favor tanan kay Carlo Paalam. So ang next game ni Carlo Paalam is sa quarterfinals sa August 3, Sabado, 3:46 p.m. batok kay Charlie Senior sang Australia. Ini matapos no, din perde ni Senior si Basal Usturoy sang Belgium. Inaman sang kaagahon ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Samtang sa gymnastic, ang pambato na to na si Carlos Yulo, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted, napaslawan ini siya nga makakuha sang medalya para sa final sang all-around event kaina sang kaagahon ka-K5 Ted. Nakatipon ini siya no sang kabug-usan nga score na 83.32 points ka-K5 Reka, ka-K5 Ted sa anong tanan sa mga rotations. Isa diri ang pommel horse nga may score ini siya nga 11.900 points, sa rings nga 13.933 points, sa vault nga 14.766, sa parallel bars nga 14.500, sa horizontal bars nga 13.600, kag sa floor exercise nga 14.333 points ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Isa pa dito, no? Kaya sa anong ka-rotation ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Ang imo nga monitor da ka-K5 Nicole, tama ka tunog. Painay na yan. Wala na, ito kong monitor di. Monitor mo sa radyo mo da. Oh, okay na? Ikaw lang hindi na pag speakerphone para nga hindi mag-feedback. Oo, wala man. Sige. Go. Liwan naton si Carlos Yulo, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted, is napaslawan ini siya nga makakuha sang medalya para sa all-around event finals kaina sang kaagahon. Ini matapos no nga nakakuha lang ini siya sang 83.032 points, nag 12 place ini siya from 24th spot, nagsaka ini siya amat-amat to 12 spot ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Sa anom ka mga rotations, ang pinakamanubo niya nga score si Carlos Yulo na nihong ginambalya ka-K5 Paul ni ka-K5 Nicole sa gymnastic. Oh. Sige, go ahead. Oo, sa anam ka mga rotations, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted, ang manubo nga score ni Carlos Yulo is ang sa pommel horse. Inibangod na nahulog siya, no? Nahulog ini siya sa may aparatos, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Amo nga nagdangat sa, or nakakuha lamang ini siya sang 11.900 points sa nasambit nga event ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. All in all, 83.032 points. Nakakuha sang gold para sa all-around event nga finals. Amo ang pambato sang Japan nga si Shinosuke Oka nga may 86.832 points. Silver ang pambato sang China nga si Chang Boheng nga may 86.599 points. Kag ang si Xiao Gauteng, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted, nga may 86.364 points. So, sa karon nga adlaw, August 1, 2024, wala sang may nakaschedule nga hampang para sa mga Filipino athletes para sa 2024 Paris Olympics, ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. Bantayan ang hampang buwas nga adlaw ni Giovanni Dalgaco para nga ma-determine ang iyang final ranking sa women's rowing single sculls. Sa August 3, hampang ni Carlo Paalam, same as with kay Carlos Yulo, sa August 3 para sa men's floor exercise na finals. Kag sa August 4, ang finals ng men's vault ka-K5 Reka, ka-K5 Ted. So, si Carlo Paalam gani ang boksingero ta proceed na sa ano nga round? Quarterfinals ka-K5 Ray. Quarterfinals na siya? Oo. Makontra niya si Charlie Senior
sang Australia ka K5 Ray. Sige. So, i-insert lang naton ka K5 Ray, no? Kay may pamahog ka K5 Ray kag ka K5 Ted sa mga Israeli Olympians sa Paris Olympics ka K5 Ray kag ka K5 Ted. So sa karon, ginausisa na sang French police, no? Ang ginapayag na pamahog sa kabuhi nga nabaton sang Israeli athletes nga nagpasakop sa Paris Olympic Games ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Ginpayag man sang anti-cybercrime officer sang France nga ginpakakas na sa prosecutor office ang mga nagalapta nga personal details sa mga atleta sa social media. Suno man no, sa National Cyber Directorate sa Israel nga nahibaluan sa ilang investigasyon nga ang Iranian hackers amo ang naghimo sa social media channels agod na i-publish ang personal information sa mga miyembro sa Israeli delegation na padalaan sang death threat ka K5 Ray kag ka K5 Ted. So nagapagwa naman no sang payag ang Iranian mission sa United Nations nga nagasiling nga terrorist acts have no place in the principles of resistance groups. Lies and deceit cannot switch the roles of the plaintiff and the accused ka K5 Ray kag ka K5 Ted. May hate campaign sa mga Israeli, no? Yes. They're the chosen ones, gidman mo. Biblically, ginahingabot man ini sila. So, bisan pa sa Olympics, ginahimuan sila gyapon pamagi nga kaugtan. So, amo na ka K5 Ted, gina-investigaran naman no, sa French police ining pamahog sa mga Israeli Olympians dira sa may Paris ka K5 Ray kag hindi na makuan K5 Nick, hindi mo na mabaliwala lang mga pamahog ina. Kay 2015 sa may Paris terror attack man mo. So, ang pamangkot subong, how secured ang mga atleta dira sa Paris, France. Ito yung mga terorista niya, they will just sow fear. Gusto makuha nila sila, sabog nila isang katuntuhan nila mo. Kag mga ulat man sa isang tansa, makita nila nga medyo relax ang security sa mga Israelis da. Kag bumbahon nila da sa foreign land. Amo ni mga challenge yung kaysa mag-host ka sa mga dalaguan nga mga events, no? Mga international competition ni mga kasubong sini kay ang threat grabe gid, especially dira sa mga countries nga mabalo kita prone sa pagpangatake sa mga sa mga terorista ka K5 Nicole. Yes, ka K5. So for sure na handaan naman isang France government ka K5 Nicole. Yes, ka K5 Ray. Hindi na ito matabo ang 2015 Paris attack kay 100 to katao patay. Anong ni ka tuoding gawa nga balita nga ang Seine River, S-E-I-N-E, Seine River sa Paris, dira na ginahiwat ang ang mga ng racing no sa tubig. Rowing. Rowing ni ka ang substandard mabaho. Do wala man na K5. Abi katuoy na bi karon be? Check be. Kay bisan si Mayor Ana Marie Hidalgo Alu, amo ni yung mayor da sa Paris mo. Pangita mo si Mayor Ana Marie, kuan siya Spanish, French nga mayor, nagpungko sa pwesto sang 2020. Nagareklamo sa kay ginapayag substandard ang quality sang tubig. Oo. Baho. Mayo guro diri na lang sa Iloilo River, no? No, kampiyon pa Iloilo River tao. Foro de los Pueblos. Puno nek puno sang E. coli bacteria. Di daw matistingan gid karon. Di kung mamukong polluted kag baho ang tubig. Ang gagaliwatan sang tawag ni sang rowing. Hindi madula concentration sa mga athlete mo. Baho mo. Baho mo. Mangi bugsay ka dan nga bugsay da, siyempre ang ilong mo da ga sopo ng baho da, gadula man persa mo. K5 Nick. Yes, ka K5 Ray ka K5 Ted. Pero dumatistingan gid karon ka K5 Ted ang akon nga bonjour kung istoryahan naton si mayor. Oo. Kato ka man sa sa Eiffel Tower bla. Ang Eiffel Tower daw A-shape ni sa nga tower. Nga iron lattice tower. Nga ginimo na sa ni engineer Gustav Eiffel. Amo nang Eiffel ang tawag sa nada. E-I-F-F-E-L. K5 Nick. Try kung malalampas mo ang 1,665 steps. Kalintang na.
Kamasaka mo? 1,665 steps Diri ang pa Eiffel kani Tower. sa stasyon ginahapo na. Didre sa ganina practice sa 4th floor ka Swan Rose Building. Every 15 minutes break, nagasaka pa na og saka Yo, pa na. mag 1,665 steps lang tawo mo kung pila mo ka oras ka masaka eh. Oo, ma-test gid ang ano kang aton nga batiis ka K5 ray kag ka K5 tad sa 1,000. May interview mo manda karon, mas interview mo manda si Prime Minister Gabriel Attal bla? Oo. Ha? Si Oo. President Emmanuel Macron. Interview ha. Oo. Challenge na. Oo, ang aton nga istoryahan ay nagakalambot ron to sa may sitio Paris, Barangay Barok ka K5 ray kag ka K5 tad. Nagapinamangkot ron to ang piyak balay namon kun kumusta si Nicole Marie sa Paris. Bala mo dito ka sa nagapit ka sa Paris, sa Parisan ni Diwata bla. Sige, salamat kay K5 Nicole. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa GTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito ka pa. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Paris 2024 Olympics Update. Ang Paris Olympic Update 2024 ang ginadulong sa atos kalawan sa klinika DTX 500 mga ka-K5 di superior antioxidants nga pambato sa balatian nga diabetes, high blood kag sa nagkalain-lain pagid nga mga balatian. DTX 500 di superior antioxidants himo sa ginextract nga amargoso kag panit sang tubo o kung ginatawag naton nga di sugared cane extract. Alas 7:58 sa aga. May dahil nga pagpamati kay Genesis Rex Agnes. Good morning. Pa-shout out lang sa taga Medilab and Clinics. Nga nagpamati gid sa K5 News FM Iloilo, Maritalia Michelina, Sir Benji Astorias kay Ma'am Luna Mundido. Good morning. Sa tanan-tanan nga members ng K5 Fans Club International 2 kag 1, nagasigabong sa Leganes ang Foro de los Pueblos, Maria Grace Subong Morillo. Good morning. Have a blessed day sa inyong aduha. Salamat kay Maria Grace Subong Morelio, nagapamatigid sa ato sa Barwa nga pagpangalagad. Alas 7:59, mag-break kita sa makadali sa pagbalik naton. Makaupod na naton si Barangay Captain Ronela Domopoy Wanesa sang Barangay San Isidro, Haro, mga ka-K5 sa barangay ni Sir Jemmy Haneo. Alas 7:59, magabalik ang Foro de los Pueblos program matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa kabaga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ako. Lagi man ang pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na.
Daw ka, happy birthday. Sana malala ko nakaratas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 pa lang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers,
K5 News FM Fans Club International at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakaka-relate at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao, kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ng part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. So, ang na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am,
open na ang radyo, ma'am, tunuga, gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo ka to, ma'am, ay, mamati, gid kami, ay, ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so, nagabanding-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WVTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ila nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WVTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ila nga pantrabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nag-aobra diri sa WVTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Eastern Review. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come and together, we are get the party burning. And together, we will continue this song that towards the pillar, to the sky, and let's the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. Cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in. Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to prove us to wear our hat.
Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 8:16 sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Dili lang sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM ang kampiyon nga istasyon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa aton sini mga pilangga nga mga tagpalamati, please tumar na kamo sa inyo sini nga mga suplemento. Ang mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy nga sarangin makabulig sa aton sini nga ikaayong lawas. Ang Klinika D3 Bio may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Ang ining Klinika D3 Bio ni Dr. Ramil Uy ang ginakabig naton nga di antiviral and antibacterial specialist nga sarangin makapatay sa mga viruses sa aton sining lawas kag bacterial infection. Magbakas ang Klinika D3 Bio sa aton sining mga kuturan para malikawan ang balatian nga Alzheimer's disease o kon pagkamaralipaton kag mga malala pagid nga mga balatian. Kasubong siyang TB, pneumonia kag ining hilana tubot rang kaso sipon nga posible maglala imna na dayon sang Klinika D3 Bio mga ka-K5. Ang Klinika D3 Bio di antiviral and antibacterial specialist ni Dr. Ramil Uy nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Unta tin ang pagbakas ng vitamin D3 lang dapat magsaylo na sa Klinika D3 Bio kaysa Klinika D3 Bio 2-in-1 kag epektibo. Parisan siyang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Nanasidik vitamin C ni Dr. Ramil Itang Uy ang Mighty C. Mas ginpamaskog nga alkaline vitamin C. Sa gihapon ko po ninyo ka K5 Reyes Pea Umalay kag ka K5 Ted Aujero Francia. Ang sobra kadamo nga free radicals nagaguba sa imo cells, tissues kag organs. Pinapakita sa mapagtuon nga ang oxidative stress ang may kang tanan sa pathogenesis sang cancer, Alzheimer's disease, Parkinson's disease, diabetes, alta pressure or hypertension, stroke, fatty liver, cirrhosis of the liver, fatigue, pagkabawas or infertility sa mga lalaki. Haring good news. Magtumar sang DTX 500. Ang DTX 500 adlaw-adlaw agud may protection ang cells sa makalalit nga epekto sa oxidation. Na tonsillitis ka, tumari sang DTX 500 kag may TC. Mataas imo nga blood sugar level ay mga dugo taas ay mga BP, tumar sang DTX 500. Wala sang overdosage, wala sang side effects kag approved ini sang Food and Drug Administration. Sa mga constipated, mag-inom sang Klinika Sporebiotics. May UTI, urinary tract infection, kag may dysmenorrhea sa mga babayi, Klinika Sporebiotics. Para wala sang smell under sa mga babayi sa feminine area, magtumar Klinika Sporebiotics. Para hindi ka pagkututon sang lamok kay damo lamok sa mga gulag kuan blani sa isang din lang. Gatuga ni isa iman sang dengue. Kapon may istorya kita 12 years old nga bata. May istorya nato ng iyang Iloy 12 years old. Ginigo dengue kag nag-complicate ara subong sa St. Paul's Hospital bangod sa dengue, taga poblasyon Ilawood, Pasig City. So don't take chances. Kung malang nga ang naimo pamatsag, nilanat ka na kadto na sa doktor. Kag parang may protection na ang lawas batok sa dengue, sa lamok nga nagdala sang dengue, Aedes aegypti kag Aedes albopictus, pamanyos DTX herbal oil. Nga palagyo ng lamok, lavender kag lemon scent. Panghabon ka DTX beauty soap. Pangape ka pre-bio coffee kag DTX coffee mix. Sa mga lalaki sa trabaho sa adlaw kinahanglan mo gid ang pwersa nga may mapuros ka kun karaya para nga hindi ka pagkapuyon, may extra energy ka. Extend food supplement for men. Magluwas nga para sa inyo nga intimate moments sa imong asawa, ang extend food supplement for men sa mga lalaki nga may arthritis bala. Good news ini. Kay effective sa pagtap na sang arthritis. Of course, alikawan mong pagkaon sang mga unod dira, ang mga atay, mga nga nagatrigger bala sang arthritis. Tumar sang extend food supplement for men. May mga pamangkot ka parte sa mga food supplement kay ni sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kadto ikaw sa Klinika outlets, Klinika sa mga product centers sa Pasig, sa poblasyon Ilawood, Pasig City, Salvacion Street, sa Kalinog, sa Cosmart, sa tubang sang Macdo, sa Miagaw, kag sa Haro, Iloilo City Branch. Kay may free consultation subong adlaw Webes sa Pasig. Sa Mataga Pasig, 51 ka barangay, parte sang Kalinog, Dueña, San Enrique, San Rafael, Dingle, Dumaro, Capiz, Lumalag, Cuartero,
gaba pamati ka mo subong, hingalitin ninyo adto kamo sa Klinika Pasay City Branch. Kami free consultation kada Webes kag kada Lunes. Sa Kalinog Branch adlaw-adlaw. Sa Yag-Aw Branch kada Martes kag Domingo. Sa Haro Iloilo City Branch Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo. Ang good news kay makabakal ikaw sa mga food supplements ng klinika. Sa single purchase worth 500 pesos, may coupon ka. The more coupons you have, the more chances of winning sa big time radio promo, Suki Ayuda promo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Para hindi ka man constipated, pangape DTX Coffee Mix. Ini nga mga produkto approved sang Food and Drug Administration, wala sang overdosage, wala sang side effects. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramel Itang Uy. Oras mga kakipay, 8:22 sa aga sa ito sa mga pagpangalagad. Kadto na kamo sa mga product center ni Dr. Ramel Uy kag magpangumpra na sang aton sining mga produkto halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Actually ginatinguan naton nga makonek ang aton sining linya with Kap Ronela Dumopoy Vanessa sa pagkabalo naton nag-okay na ni siya kaina. Sa aton sining pagpangalagad apang sa pagtawag sa aton sining technical team, patay ang cellphone ni Kap. Off. Okay. Kap, mati lang da. Kita tadi gusto ta personally ma-interview si Kap kay para at least mapatpat di ang pila naton sa ni mga pamangkutanon. But anyways, natinguan man nga ma-interview ni K5 Aaron Lloyd Repollo si Kapitan Ronela Vanessa kagabi sa pagkadto sang K5 News FM Iloilo News Team sa sining puluyan. So basically, kung isa-isahon tani ang tanan nga mga complaint nga gi-submit mga ka-K5 sa aton sini nga mga konsehal diri sa may Iloilo City, no, against kay Kap Ronela Vanessa, magabihan ta sini o kun mahapunan ta sini mga kauturan kay pila ni ka-pages. However, sa malipot na pulong sa aton sini nga mga ka-K5, isa man lang gina-complain nila ni, no, sa kay Kap Vanessa ang allege nga pagpagwa sang kwarta ni Kap Vanessa gamit ang pundo sang barangay nga wala nagagi sa proseso. Amo ni ang complaint nga ging submit sang mga complainant mga ka-K5. Isa-isahon tang pangalan sa mga complainanta sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sining nga mga kuturan, si Eugenio Bolivar, Cheryl Maralit o Cheryl Marilone kun Maralit, no? Maralit, Robe E. Galliano, Rolanda Halbuena, Bernard Gimulgada, Felix Doresa. Si Felix Doresa, amuning former barangay captain sang San Isidro. Rene Dimasuay, kag Jeanette Regby. No, sa aton sini nga mga ka-K5 versus kay Ronela Dumopoy Vanessa nga current barangay captain kag Janet Galcuma. Sino ning mga pangalan nga pangmit lang naton ka-K5 Aaron kag sino ining upod ni Kap Ronela Dumopoy Vanessa nga si Janet Galcuma. Kaya dapat ibaluon naton danay una kung sino ning mga complainant, no, kag ining mga ginpang akusar mga kuturan may kang tanan sa Republic Act 7160. Dishonesty, oppression, misconduct in office and abuse of authority, kag Anti-Graft and Corrupt Practices Act, batok kay Kapitan Ronela Dumopoy Vanessa sang Barangay San Isidro, Haro. Foro de los Pueblos. Ka-K5 Aaron Lloyd Repollo sa linya naka-standby sa imo sini nga pagsugilanon kay Kapitan Ronela Vanessa kagabi. Anong panindugan niya sini? Sino ining mga complainant ka nag-file sang kaso batok sa iya. Sa kampiyon nga report, ka-K5 Aaron Lloyd Repollo, standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ray, K5 Kated may nga no? Regarding sa issue nga ginaligar pagpasaka sa kaso sang ining mismo council ni K5 ining si Eugenio Bolivar, si Cheryl Marilet, Robe Galliano, mga barangay kagawad ni isang barangay San Isidro?
Yes, confirmed. Rolanda Beluena, Bernarda Gimolcada, Felix Doresa, Rene Di Masuay, Zenet Rigby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tanan niya gid nga kagawad? Yes, K5 Enrico. Si K5 Enrico karon pasapon. Sorry, K5 Ray. Oh. Mga kagawad niya ini kag tawag sila K5 Ray. Ang ining issue nga masubra 800,000 pesos o kunyara sa 818,085 pesos 45 Ray nga balor sa nga pondo ang gin pato-pato diri kay parang barangay Wanesa nga ginapatihan K5 Ray nga wala nagahagi kuno sa susto nga proseso. Pero sa hinunano naton sa gabi diri kay Kap kagin siling niya ining mga barangay nga nagpasaka siya sa kaso. Actually ining 800,000 ni suma total na nimo. Mamo damo diri sang mga budget nga ginpang mention ka K5 aron no mga expenses ba sang barangay, mga pundo sang barangay gingin pagwa sa ato sini nga mga ka K5. So ang total sini kay nakabutang diri in the month of December of 2023 and January 2024 alone. So accumulated na initanan a total of 818,000 pesos. 818,085 pesos. Amo ni siyang total tanan na ka K5 Aaron Lloyd Repollo. So anong nahambal sini ni why isang kagawad nga upod si Kapitan Ronela Dre? Sino ni si Janet Gakuma? Si Janet Gakuma K5 Enrico. Sorry Ray. Hindi kita magsala ang treasurera ini ni Kap Wanesa. Pero sunod rin kay Kap Wanesa K5. So walo ka kagawad sa barangay San Isidro against sa ila kapitan kag sa ila barangay treasurer mo na. Yes, K5 Ray. Okay, go ahead. Yes, K5 Ray. Amo ni ang kwarta ning pondo nga ni-release na K5 Ray. Nagagini sa gusto nga proseso. Ang nanamin ni Kap Wanesa ang gusto nga proseso may session, may agenda nga gintakol, kaupo diri sa iya nga mga kakonsyal, K5 Ray, K5 Ted. Karon sa pag-susod kita ko libaluan sige nga bukus nga council diri, pati ginpirmahan nila ni agud nga maaprubahan ang ining resolution nila agud nga ma-release ang ining pondo K5 Ray, K5 Ted. Pwede kita masala sunod kay Kap. Sa Disyembre nakapamakal ini sila kay K5 Ray sa mga bulong kag mga bugas para sa giving program nila ni dito sa mga pumunuyo nila sa relocation site sa sulod-sulod ginato Malaki 5 Regated. Karon pag-abot ko sa mga bugas kag mga bulong suno kay Kap Wanesa nga ang duwa dira ka makagawad ginagpasaka man. Pero kakipay ba Aaron dahil lang ginot doon takaw okay. Sa personal na yung opinion nga experience ni Kap Wanesa nga una pa po dito ang mga kagawad. Kaso ang argument yung kaso ni hindi sa una kung sinong una nagkuha eh. Ang pamangkot diri ano legal ang pagpagwa sang pundo nagagi sa proseso o kon wala. Kaya ang ila diri nga complaint is wala nagagi sa proseso ang pagpagwa sang pundo dira sa barangay San Isidro particularly ni barangay Captain Ronela Wanesa. Amo na yung argument mo, no? K5 Aaron, regardless kung una po to ang pulok-pulok ka mga kagawad nga tawag ni una pa to sa par sang ilato nga mga tinawo or kung mga kakilala, pamilya nila sa atong sini nga mga K5. Regardless amo na nga akto sa mga barangay kagawad pag-abot sang bulong kag bugas ang pamangkot na know-how sa panindugan ni Kap Wanesa na no wala gyud ba nagagi sa proseso ang pagpagwa sang pundo para magbakal sa mga bulong kag bugas? Actually K5 Ray nagagi sa usa nga proseso panindugan ni Kap paano kung nagagi sa insakto nga proseso ano ang explanation ni Kapitan Wanesa kay ginatawagan ta sa para tanay blood direktas kita makapamangkot siya ti ginapatay man ang cellphone. Go ahead K5 Aaron. Yes K5 Ray explanation sa ni nga may gin iwat sila nga session pinagi sa session yun may agenda din nga gintakal sa K5 Ray. Okay. Kami nasambit nga pondo. Nga may pagkakantuan ng ining pondo K5 Ray which is nga gift giving program nila
K5 Ray kag naistoryahan nga diri sa 800,000 plus nga pondo pagkaon bakal sa mga pulong para sa mga senior citizen, mga bugas na para sa pigado nila nga mga pumuluyo sa rehabilitation site. Ginabanta na 300 plus nga mga recipients pero nag-come up sa 600 plus sa K5 Ray. Ini perindugan niya nga ginisosto nga proseso ang pagpagwa sa sa government funds dabi ka kay 5 aron basic malang dira kung may ara ka magpagwa ka mo sang pondo and ma-purchase ka mo sang isa ka butang no sang isa ka bagay sa aton sini nga mga ka K5 may ara ina sa kag need mo na mag-submit sang quotation no kung sino ang kay sa government fund dabi kung sino pinakabarato mo na most likely no tapos butuhan na sang konsyal sang konseho sang tanan kung sino ang pagakwaon nga supplier based sa reasonable nga presyo kag quality sang produkto nga i-offer sa barangay no ang claim dire nagpagwa ang barangay sang pondo in a separate transaction 94,122 pesos .32 centavos ang ging release kagin bayad sa Richmart Enterprises for the office supply sang barangay. Ang claim sa mga complainant, particularly sa mga barangay kagawad ni Kapitan, nga waay nag-agi sa insakto nga proseso ang pagpagwa sang pondo kay wala nag-agi sa bidding process. So ang pamangkot ko sinidre, kay tiyang mga kagawad ni may aran sila nga mga komitiba. Sinong komitiba nila sa sa procurement sa aton sini nga mga ka-K5 nga gina-claim nila nga wala nagagi na sa proseso. Ano gid man ang matuod sini kuno-suno kay Kapitan Vanessa ka-K5 aron? K5 Ray sa nasrig ni Kaponesa ngati nagagi sa sila niya sa gusto ka proseso. Okay, i-claim ta nga nagagi sa sakto nga proseso. Magambal kami nagagi sa sakto nga proseso, but so lang gipatig man ni Kapitan Ronela Vanessa nagagi sa bidding, may quotation, etc. so on and so forth. May suhan ka malang dabi kung wala bala nagagi sa due process bala ka K5 aron ang pagpagwa sang pondo mo no. But then it's up to Kapitan Ronela Vanessa to defend herself against sa mga nag-file siya sang kaso kag sa claim sa mga nag-file sang kaso sa iya. Okay, na-interview mo kagabi si Kap Ronela Vanessa? Yes, K5 Ray, ara sa July. Sa sunod gani i-prepare mong mga pointer sa nga interview siniha para mamo pila ni ka minutes ang interview ya? Pila ni ka minutes kagabi? Mga 5 minutes, mga 5 minutes. Pamatian tabi si Kap Ronela Vanessa kay may ginapanindugan man isa mo. No, nga do something like ano nga ambal ni Kapwa Ronela Vanessa how ano kuno do politically motivated ang pagfile sang kaso siya ano personal? Yes, K5 Ray. Ano do gina ipitsan ano? Yes, K5 Ray kay since nga nagdaog ni siya kaya landslide vote K5 Ray. Mo ay gid na siya sang kagawad nga nagdaog si Kapitan Vanessa no? Solo lang gid na siya nga nagdaog mga kagawad dito sa Liga de Election ubos per dito. Yes, sa mga K5 Ray, kanti amo ning nagadumot gid sa iya ang treasurer ni former kapitan da directorate sa mga nagadumot gid sa iya K5 Ray. So ining pagpasa sa iya kuno sa kaso kanti ining pag-suspend sa iya nagapati siya nga parte ini sa politika kay sulit kagugma si sino ang sekretary sang barangay nga way na dala diaw? Abo nang Mr. Platon K5 pamangkot mo kung sa meeting bala may ginatawag kita nga formal meeting may minutes of the meeting na mo so bala na sino na mga nag-attend kung nag-attend to na butang to mga pangalan sa kagawad tapos ga-claim sila diri nga wala nagagi sa proseso ito mga alipungoy ito sila karon sige be pabati bi ang interview mo kay Kapitan Ronela Vanessa kagabi. Okay mga ka-K5, maayong hapon gid subong ko punta si punong barangay Ronela Vanessa diri sa barangay sa Sigmaro inimikang tanan sa isyu no, isyu nga gin aboy sa iya natoy sa pondo pero ari ka diri subong gud nga magkuha sang yang paathag natuhoy diri mga ka-K5. Kap maayong hapon sa imo. Maayong gabi sa tanan nga pumuluyo sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Dabi na gid sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Okay. Dapat pa anong reaksyon nimo
sa atong masobra upon 800,000 pesos na pondo. 800,000 plus? Though nakibot gid ko kay nga ang 800,000 plus nga ina purchases ina sang medicines kag sang well-milled rice. May resolution ina nga ginobra ang Barangay Council sang San Isidro Haro. Now, pag-distribute sinang food items kag sang medicines ara dira ang Barangay Kagawad. Kin-distribute ina dito sa relocation site. That was December 14, I think. Tanan nga Barangay Kagawad ato didto. Si Barangay Kagawad Ruby ganit na ngayo payasang isa ka sako kay dalon niya sa iya tinawo. Tapos ang expected namon nga tao the time is only 300 or 400 but we come up with 600 plus recipients. So kag ang tanan man niya nga bulong, ang mga branded pa na nga bulong hindi lahog-lahog. Pag-deliver diriya sa amon sa barangay hall kag ginsukot ako ni Kagawad Ruby kundiin ang habulong 5 oras sa sulod sa opisina. Pagbukas namon una pa siya pudyot sang bulong nga azithromycin. Tapos kinsiling niya nga ako na lang ini kay amo niya ang akon nga bulong kun magkuan siya. Hindi lang ko sigurado kay daw may ara nga nebule, no? Tapos si Kagawad Roland Halbuena nagkuha man sang losartan kag sang amlodipine. Sila niya mangayo kuni kay ako ni maintenance. Tapos kinabalan ko si Kagawad Ruby binlan mo ko sang kuha sang azithromycin para dire. Di una pa gani sila kabukad pa lang kami, hakbot na sila ilaya. Oh, that's the reality. Hindi na sila kasiling hindi kay tanan nga kagawad ari dire. Tanan nga purchases ang barangay may resolution nila. Okay? Amot sa ila. Tapos amo ini, ang tanan nila nga baho ginpatong nila sa akon. Now, wala ko gid ini ginamat-amat ko lang inihambal but now it's time for me to open up. Amo ni natabo ho, pagpungko ko gid taga DILG kag taga accounting office. Tanan nga nabaton ko not presented. Journals, logbook, withdrawal slip, transmittal, purchase order, purchase request. Ang pinaka-importante gid nga financial statement, wala ko may nabaton until now. That was in November 29, 2023. Until now, wala ko sinakabaton. The other day, nagkadto ko dito sa accounting, nagkadto man ako dito sa COA. Asang 19, galigin patawag ako sa COA. Katatlo na nga patawag sa akon sa COA. O galing kayang COA iya, reset ang schedule. I don't know why. Kung nga practice ang sa DSWD kami, ga-expect ko yung kuha manaog sa mon mo to do spot audit. Diriya lain, kami iya makadto dito kag bitbit namon binagtong. Now, nagambal ang kawa sa amon nga wala sila, balaan mo ang report sa accounting office, ang report sa COA hindi magsanto. That's why ang eksakto nga proseso gitani sini nga dito kita sa accounting, ma-present sa aton nga documents, then ang COA, amo ng katapusan. Ang sa Barangay San Isidro, suli. Dito kami gauna sa COA, kag manaog sa accounting. Now, so hindi magtabo ang ila report from 2019 to 2023. Now, the son naghambal ang COA, kapadali ang imo nga barangay treasurer, kag ang imo nga ang previous ng barangay treasurer nga kontrako sa nagligan nga administrasyon sa nagligan nga year kag si barangay Captain Duresa sang demand letter. Hambal ko kapilan ako napadala sa ila sang demand letter since October, wala asang since December, wala sila iya padala sang wala sila iya gabaton. The other week, that was siguro mga August 15 or 16, nagpadala ako dito sang demand letter. That was 23 o kung ano to, nagpadala, 20 gali. Nagpadala ako kay treasurer nila sang demand letter, insabat siya sang amon, insabat niya nga ako nga driver, hambal niya, ikaw nagali, kamo nagali na sa barangay hall ang Kagawad Subong, kay kamo gapang dulong sang sulat. Tipos mo lang ang ako nga driver, tapos ginpamangko, naghambal siya, hindi siya nag-receive. Ever since wala siya ga-receive, pinapicturean niya lang.
Pag-receive niya, again picturean niya lang. Tapos nagambal pa siya nga, wala ko niya labot. So ginabalan ko si Kap Doresa, nagambal imo treasurer nga wala siya labot. So this is iniya nga duha accountability. Interview kagabi ni K5 Aaron Lloyd Repollo kay Kapitan Ronela Wanesa. Anyway, si Kapitan na willing naman magpa-interview subong, naka-standby naman siya sa aton sila. K5 Aaron, salamat kid. K5 Aaron. Yes, K5 Ray. Oh, thank you. Sige, naka-standby si Kap Wanesa. Sige, K5 Ray, kagining balita ka durungit sang kalwag sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Trifolio. Para sa kampiyon na balita, Serbisyo Publiko Pagkalingawan sa Iloilo, K5 News Japan. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras, alas 8:42 sa aga sa ito sa Libarwa kapag pangalagad Kap Ronela Wanesa sa linya. Kaupod ni mo Kap si K5 Ray Umalay kag K5 Ted Auhero Francia diri sa K5 News FM Iloilo. Good morning, Kap Wanesa. Mayong agas sa tanan nga pumuluyo sang syudad kag probinsya sa Iloilo, labi na gid ang pumuluyo sang barangay San Isidro Haro. Alright, Kap, si K5 Ray Umalay din sa upod ko diri subong si K5 Ted Auhero Francia. So regarding din ba sige file si mo no nga complain sang imo mga barangay kagawad. Iklarohon ta lang Kap sa imo Kap, patanan ni sila nga barangay kagawad ang nag-file sa imo. Balaan mo sa 7 ka barangay kagawad, anom ang incumbent, isang independent na nag-upod man sa ila. Okay. So ako lang niya ang isang independent barangay captain pa. Okay. Nga nakalusot sa ligan ng eleksyon, no? Oo. Okay. So, amo na sitwasyon diri sa amon. Okay. Kap, isa-isahon ko anay ka pa ang pangalan, din i-confirm mo nimo kung ano siya ang posisyon nila sa bay barangay para at least bala ma-atag sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tag palamati. Okay? Si Eugenio Bolivar, barangay kagawad ni? Oo. Okay. Si Cheryl Maralit. Siya na ang barangay treasurer. Previously. Siya na ang may gakapot sang barangay San Isidro. Gaak man na siya sa barangay captain before nila. Okay, barangay treasurer siya before nga nagbarangay kagawad? Hindi. Si Cheryl Maralit, siya na ang barangay treasurer sa previous administration. Okay, previous barangay treasurer man na siya sang akon nga bana before nga si Honorable Barangay Captain Benjamin Tutoy Wanesa. So nag-assume lang na sila tanan. Si pagpatay sa bana ko, nagpungko si Clapton Di Masuay. Pagpatay ni Clapton Di Masuay, nagbulo si Barangay Captain Doresa, the same person. Kag si Kagawad Rene Di Masuay, amo na siyang barangay secretary ni Barangay Tutoy Wanesa before. Mga tao na sila sang bana ko. Okay, so mix ni subukan nagpasi mo mga incumbent kagawad kag mga previous ngara sa Barangay Hall. Si incumbent na sila tanan. Okay, si Ruby El Galiano kagawad. Si Ruby. Hello? Si Ruby Galiano, hari na siya sa Bakhaw. Okay. Siya ang barangay kagawad nga number 1. Okay. Si Roland Halbuena. Si Ronald Halbuena, barangay kagawad na siya, assigned sa Zone 6. Okay. Si Bernard Himolgada. Siya na siyang barangay kagawad na assigned sa Zone 5. Okay. Si Felix Doresa, hindi na bago sa amon si former Kapitan Felix Doresa. Hindi na bago sa K5. Si Jeanette A. Regbea. Amo na siyang amon nga staff nga una nga nag-ayo siya nga mapungkok maobra diri. Sige accommodate man na namon siya. Pero sa pagpungko niya diri sa amon, wala kami kabalo nga siya nagali and eye and ear nila. Kay kontrahanay man na sila. So gipasudlan ang tanan na iyang complaint against nga sulod dira sa amon for summon, ginabasan niya ng i-chismis sa sagwa. Okay. So gipasudlan ka dira sang spy. Okay. Oo. Si Janet Nagakuma nga upod mo ngaging pailan sang sining complaint. Ano na siya? Treasurer mo subong. Si Janet Nagakuma amo na siyang barangay treasurer pagpungko ko gid. Okay. Wala na kami nga duwa problema Ang sekretary mo ya? Ang ako niya mga secretary si Lovely Sumuga. So why sa di na bilong, why sa na upod? Wala. No? Okay. Sige, kap amo lang ka simple kaging basa taning affidavit sa mga complainant, no?
against sa inyo ni Janet Gakuma nga imo sini nga treasurer sa barangay. Simple malang ang complaint nila dire. Wala nag-agi sa proseso ang tanan nga pundos ang barangays, particularly ang 818,000 nga total, 818,085 pesos, 0.4, no? Ang claim nila is wala nag-agi sa bidding process kag procurement procedure ang ining mga pundo nga pagwa kagin bayad sa mga kumpanya. Kapitan Vanessa, nung imo sini nga take dire kiti ululupod mo lang kamuda sa barangay kag kagagamay sang barangay arang presensya sang treasurera kag sang secretary kung mag-meeting kamo nanong imo take sini dire? Pag sesyon namon ara nga tanan. Okay. Ara ang papilis. Ginpadulong na to sa ila. Daso hambal niya pa doon na pinatulod-tulod sila. Ara may documents Kadto inyo di tanan kang tanawan nyo, may resibo, may tanan-tanan. Wala kami nga nagtawak ng kwarta. Actually, ang bugas na naging pang-purchase namon, tanan nga barangay Kagawad, kabalo na sila, kay nag-hold kami sa barangay assembly dito sa relocation site. Sila mismo ng hatag. Tanan sila, kada zone assignment nila, nagkuha sila kagintagaan. Okay? Si Kagawad Ruby Galiano, may access kami nga iban. Ginkuha niya ang duwa ka sako, gida. Siling nga na sa amon, dalon ko ni sako nga pumuluyo dito sa iyang area. Ara pa na kami sa gym, sa Kuswag Gym. Napanagtag kami sa mga tao. Bisa nagkundak kami audit dito sa tao, sa pumuluyo sa San Isidro. Kabalo na sila, nga nakabaton sila tanan. Oo, kag hindi na sila ang mga Kagawad magpabulag-bulag at magpabungol-bungol, kay kabalo na sila nga ginambalan ina. Ginistoryahan ina, nga amoning nga, kinanglanta ini. Kag ang bulong naman iya, nagahambal sila ng senior citizen, wala sila budget sa senior citizen. Ginklaro ko sa mga senior citizen, they are entitled for 1% sa total budget sa barangay. Ang bulong nga gin-purchase tawon kompleto sa document. Hindi sila maghambal nga wala. Hindi sila magpabulag-bulag kag magpabungol-bungol kay nga o pagbukas ang pulo ka karton. Paraan mo naman ko si Kagawad Ruby pag session namon tidiin na ang bulong nga deliver na hiling ko ara. Pagbukas ng karton, napaya si Barangay Kagawad Ruby kuha sa azithromycin. Nagsunod si Honorable Kagawad Halbuena, nagkuha sa Luzartan kag amlodipine, kay iya na iya kunong maintenance. Wala gani sila nagpirma sa sa logbook na nagkuluwa kami sila. Kaya ba mo pinapapirma na namon mga tao kung ano ginakuha nila diri. Pagkuha nila may kinakapaw? Pagkuha nila wala ka daw? Sinong tao sa barangay pagkuha nila? Ari ako. Ari sa sulod sa opisina ko gid ang bulong ginpaabrihan. Kabala mo duduso na sila tanan, so ginabrihan. Nakita nila ang bulong. Actually, nagpagawa pa na gani nga siling nila bulong expired. Wala bulong na expired Wala. Okay. Sila ya una nagkuluwa na abot sang bulong. Okay. Honestly. Okay, Kap, kay ang gina-claim lang nila wala nagagi sa bidding process. Nano ni, just like for example, there is again state nila, may 94,122.32 naging release ang barangay, ngayong bayad sa Rich Smart Enterprises for office supplies. Wala sang ano ni proseso Kap, may mga bidding kamo ni, may quotation kamo ni pang pasa sa barangay para kundin. Hindi ara makita na sa PhilJet. Ara na niya may supplier na iya. Okay. Di kami niya kabalo. Actually amo ni hay. Pagpungko namon, intuluan kami sa ilang bookkeeper. Kaya naghambal na sila sa amon nga abuligan nila kami. Ambal ko mandag-nilag kita. Kaya hindi man niya kami kabalo. Ang gitulo sang barangay nila nga bookkeeper sala. Oo. May exchange of conversation sila diri, nag-group chat sa ilang previous administration. Nakita, nabasahan namon sang ulihi. That's why, ginpahalin ko sila insigida tanan. Kaya nga, pagpungko ko gidari sa barangay captain,
nag-sit down si Barangay Duresa at si Cheryl Morales sa akong dito sa Kalanaan sa Paulo. Grocery Palamahawana. Ginambalan ako ni Cheryl Morales. Hambal niya inang pwede nga papungkuon mo lang anay ako ng mga staff. Sa January lang ang imo. Hambal ko, okay, nga asiling ko nga papungkuon ko, anong rason? Yan ba naman nga utang sila? Tapos, after 3 days, nakita ko nga may exchange and conversation sila nga mapungkok gali sila, manhilag sila sakon. So the next day, din pahalin ko sila tanan. Oo. Nag-ayo pa na sila sakon. Napapungkoon ilang tinawo. Kaya may mga utang sila tanan. Tapos ang ilang bookkeeper, nagtudlo gali sakon, sala, ligaging tudlo sa bookkeeper nila. Nga pwede man amuhon mo ni gani kay amo man yang obra. So para sa imo ano na daw ginpatalang ikaw sang previous administration? Isa tuon ina kasi Cheryl Morales nagakadto diri nagasit down siya sa kon. Ari man di ang barangay bookkeeper nga nagatulo. Galing na ginatulo nila sa kon sala. That's why nagkuha ako ya sang nagkuha gid ako ya sang barangay treasurer nga magtudlo iya sa kon sing isakto. Oo. Ginpatalang nila kami pero correct namon tanan-tanan. Sa imo dabi rason? Anong rason nga dogin planuhan ikaw dabi nga dogin nga patalangon kag may ginatabon-tabunan sila nga kapalpakan? Actually, pagpungko ko pa lang white ako kadalagan sa barangay kapitan na kuno-kuno pa lang ginambalan ko na ni Cheryl Morales at ni barangay Captain Duresa nga dahil hindi ka lang imo yung magpakadalagan kay tigulang ka naman, pauway ka na lang. Ang barko, oo, pero padlagan kuya, wala political support, wala kwarta, wala man ang leader. Daw kuya by a landslide vote. Sila nagpadalagan sila with all the political support, damo ka kwarta, damo ka leader, nga tanan sila nagdaog. Ang kontra ko lang si Cheryl Morales ang wala nagdaog. Kaya siyang bagman. Oo. Tapos, inang pagpungko na namon, no, ginambalan ko na sa council. Kap, hindi ka na lang magbalikid. Move forward kita tanan. Ang barko, oo, no problem, kiniya sa akon niya. Tapos, daw sa wala man ang galing inang kapal ko, ari, may kwarta ka nabilin, babakal kita sang bulong. Anong plano ninyo? Ari, ang makuan kita, mag-giving kita. May kwarta ka mo da nabilin. Okay man sila. Ara sa minutes. Gali kay, wala ko kayong sindi. Naglain din lang ini sang ginpadalaan ako yung sang accounting, sang asud nga demand letter to liquidate the amount of from 2019 to 2023. Kasi din si Kapitan Duresa sang unang gapungko. Oo. Okay. Actually, as sa subong, wala sing financial statement ang barangay sa Isidro from 2019 to 2023. Kag wala sila yung nakaubra sang ila budget for 2024. Why? Nag-reenactment lang sila kay nga there is a problem of liquidation. Unliquidated tanan-tanan. Amo ina ang istorya diri. Oo. So, amo ginayaguro nga hindi sila gusto nga magpungko ako kay nahadlok sila nga madiskubrihan ko. Actually, wala ko yan nagtandog kung wala ko nagbaton sa final demand letter halin sa City Legal Office to liquidate the 1 million pesos only or either I have to ibalik ko ang ila kwarta. Anong ibalik ko nga kwarta? Kaya wala ganyan ko nakakita. Ila na unliquidated amount. Oo, magina-support sa akong sang City Legal Office. Di paano na sila ma-issuehan? Kaya sa pagkabalo naton, di ba? Yearly, gina-issuehan sila pundo. Dapat i-liquidate mo na? Anong gaklatabo? Ang diriya sa San Isidro, from 2019 to 2023, wala ma-liquidate. Okay? Ang sambal nila, nakasubmit sila for liquidation, but kulang ang ila transmittal.
hindi man ang gihapon liquidated. Tiling sa akon sa barangay treasurer na si Cheryl Maralit kag si Felix Doresa, nagtalang ang document sa barangay San Isidro. Ay? Ambot na itiel na, naglaktod, nagkanto kuno sa ibang nga barangay. Mga nakasimple, ang mga sabat nila sa akon, actually, hindi na santanan ko yung sa akon, it's because, pagpungko ko, ang tao nga nagakanto diri, kakuha sang barangay certification, kada mo-damo. May ordinance na sila nga manukot, tag 100 pesos. Sa ordinance na nila, damo, kung isipon mo ha, mag-50 lang ang tao sa isang adlaw, kung sobra 50 ka kanto di, o bisan nag-30 lang ka tao, mag-100 ha, that is 3,000 a day. Hasta sa 5 days, that is pila kalibo ina, kung 25,000, multiply mo sa 4 weeks, that is 125,000 or maximum lang kita sa 100. But, ang ginremit nila sa City Treasurer's Office is only 76,000 in 1 year. Ang akon nga ginremit dito sa Treasurer's Office is more or less 150,000, less than 200,000 in my time for 6 months only. Pakita mo ka na ha, ako nga nag-remit ko sang dako, wala kami nga panukot, o is donation. Ang ila nga panukot sila. Donation lang. Kung baka kumakuha ka barangay certificate dresi mo, depende sa tawo kung pinayatag nila. Oo, pero nakakolekt ikaw 250,000 plus. 200,000 versus sa 77,000 nga whole year na nga suktanay sang barangay certificate ng barangay San Isidro sa idalom sang pamuno ni barangay Felix Doresa. Oo, that is Euro 76 o 78. Makita ko manali sa kuhan sa budget, nga mo lang naging remit lang for the whole year, nga may nagdapanukot sila. Okay. Kap, mamo, limited na time ta. Basi may dugang pamangkot si K5 Ted, then last question na lang kami si Murayon, K5 Ted. Kap, si Ted ini, nag-agi sa, mamangkot ko na lang, nag-agi sa bidding or wala ang pag-purchase ang bulong kag bugas? Nag-agi? Sa Philjips. Sa Philjips. Ang bidding may notice of award. Ang ilang nga tanan nga bidding, honestly, ang tanan nila nga bidding, wala si notice of award. Sa Philjips, okay. Kita kapapalotan eh. Kakipagted ang Philjips sa basta ganun mga pundo sa gobyerno. I-post mo da sa online na. Oo. Kap, ikaw nga pamangkot, Kap. Before ka mo mag-purchase, may approval sa council, ibla? Oo. Nag-approve sila, wala sang sanona, may ma-document ninyo kung sang sano to? Tanawan yun di, kay bala nung ipadala na naman kay kagawa dito sa balay ni doon na pinatulagay bala sila. So ginambalan ko, ginapinatulagay sila. Tapos ginambalan ako sa ilang bookkeeper, ilang mapirma, gina sila kay bala mo, balaan man na nila, kay ang transaksyon na nila diri sa barangay San Isidro, wala pa silang wala pa tanan-tanan, ginaunahan na nila sang cheque. And honestly, diri sa barangay San Isidro, tanan transaksyon nila, ang ginabayad nila sa supplier is cash, not payable to. Amo nang kamaturan. Okay. K510. Kap, prangka na lang sa Sugilano ni anong imo paglantaw sining pag-file sang kaso sa council mo sa imo? Politika? Wala man ko gani gamit lang sang politiko di nga nagakontra sa ako. Tingin nagatakod ka da bisang may tarpaulin ka bida sa tubang ka barangay mo mas mo na guro nga creates la? Ika naman sila may tarpaulin diri sa babaw. Makita nyo dito sa babaw si Kagawad sa Rabia. Makita nyo nga diri sa piyak okay, imaw ka mo ni Jamjam ha? Puro ka mo nakapula ha? Iyan na yung sa tao da nga din butang. Alang-alang ko kwaon. Dali lang. Before kuni nagdaw ka to by landslide vote kinamasaan magito si kuano gin magito si Cherry Maralit. Ang tinaga. Pero ganiban simok na? Lapit 500. 500? Si Felix Doresa. Lapit 500. Si Felix Doresa, libla ex-kapitan ni kapila siya ganin sa pwesto? Ika number 4 siguro. Oo. Naigo to sa imbor na lang isuda, no? Sa pagsulod mo, kumusta inyo nga relasyon? May bloodbath ka mo gimani? Nga daw hindi na ka mo gayahoy nga dani? Nga mo na nga daw ginpakitaan ka na nila pag-agi, pinulihan ka nila, kay outnumbered ka? Posible mo nang tuyo nila, kay ba mo nagsambagi na yan si Cheryl Maralit sa grupo, kay ba mo siya na yung leader nga, 7 ka mo, isa lang siya, 3 ka mo sa iya. Amo na bala? So kung ang nagkakatabo subong ang sa council, in fairness sabi sila, ano ni fault finding, nga pangitaan ka lang ginilas ang gamay mo lagi niya sala, kag bombahon? Oo. Sa
Ang uli, may abogado nga naghambal sa akon nga friend ba naman nga naghambal nga kaphalong kada kay wala ano ginapangitaan ka ginila sing gamay nga litib. Okay? Gamay nga litib. Tapos ang pagini, nag-trigger gina sila ya siguro kay wala ano nag-file ko yati sa ombudsman. Okay? Against kay? Ombudsman. Sino? Ginibutang ko da sa Felix Doresa sa Cheryl Morales. Okay. Amo lang gibutang ko pagbalik iya sa ombudsman may nakabutang diri nga Cheryl Morales, Felix Doresa et al. Tapos sa kabaton man ako sa communication sa COA Regional Office, they are conducting an investigation. You have to expedite puno sa investigation. Kaya mo na yan, kung nga ginahulat, amo na kag nag-trigger man sila nga nag-counter kuan sa akon. Kung mga malang iya, wala ko niya natani kung gina-explica na nila sa akon. Kadto mo diyan sa barangay hall, wala isang papilis sa ginbilin si Cheryl Morales, dito sa balay nila gatumpo. Ay, Oo. Wala gani kami sa hospital, di isang tanan-tanan nga. So, nakagali file, kapo nakagali file ni kaso sila sa ombudsman before sang ilan niya nga si complain niya si imo? Oo, naguna ko file, kaya anak ko bala sa padala sa nagbalos na sa imo? Nagbalos sila sa akon. Kap, before ka nagpongko as sa punong barangay, nag-household cleaning ka, but sa lingon nga gin pa-audit mong tanan, in-inventory mong tanan na pilang biling nga pundo, amo na, nag-imo kasi nasang household cleaning mo? Amo hinihay. Nagkatudiri ang taga-DILG, taga-accounting office. Amo ko ang ginaya daw protocol, ginaya nga ako ng turnover sa tanang nga document, ara ang taga-DILG, ara ang taga-kuan, taga-accounting. Hindi ko yata ni magbaton. Kaya nga, wala sing financial statement. Ang use checks, wala. Transmittal, wala. Journals, wala. Ang withdrawal slip, wala. Ang deposit slip, wala. Wala kagigya, tanan nakabutang, not presented. Hindi ko natani magperma. Siguro sa tanan guro nga barangay kapitan sa 180 barangays, ako ang pinakaulihi. That was November 29, kay hindi ko magperma. So, gisambalan ako sa taga-DILG ka permahi, manabat lang na sila ila sa ilaya nga kalabton sa COA. Amo na iya. Subong honestly, kung magkanto kita, mag-file kita sa mga documents sa ito, mauna kita sa accounting, then ang accounting mapasaka dito sa COA. Subong niya ang San Isidro lain, ginapuna sa accounting ang COA. Then ang COA, ipapalaog sa COA ang among document sa accounting. Now, it was found out nga may discrepancy sa mga 12 million plus hindi makita, di ba? So, kung gusto nyo sang ito sa COA audit, hindi sa akong tagaan ko kamo. Okay. Ang imo sinikap kapag pati, it's a politically motivated nga action against imo, sang sining mga barangay kagawad nimo, lakip na, ining former treasurer nga nakasumpong manimo sa pagkabarangay kapitan nga si Cheryl, lakip ta ang former barangay captain sang San Isidro nga si former captain kag subong kagawad Felix Doresa. Wala kami na inay ni kagawad Doresa, bisan namo pa lang na nag-ikuan sila sa ako. Dahil di ari di sa sako, natambal sa sako nga kap, hindi ko ya magpadalagan barangay kapitan magbunggo simo. Sing kumaba na itas dason kung sino sa akong do daw. Wala yan hangkat ko sa kabalan mo, politika niya mo. Wala ya sing friends sa politika. Tubong ko lang na labanan. Mga tinawo na tanalibanahon ko. Kap? Ining gakatabong ini sa imo pagpating nga pagtimalos ini sa imo, kabangod nga outnumbered ka, gapati kasi na nagpapinapin sila sa ila mo? Kung may amo sila? May tao lang ako sa likod nila, kaya nga kung sila lang wala man. Sino ni Kap ang dako nga tawo? Walaan man na sang bilog ng syudad sang Iloilo. Way pagko kay balo. Kap. Wala na sang tanan. Kap. Ang mga tawo sa Iloilo guro kay balo pero ako ay ko kamaana. Sino dya? I-describe lang. Walaan mo ran Sino daya? I-describe lang da Kap. Kung sinuran. Oo. Kung sabagay, wala kami niya sing hiligot-ot, wala kami sing kaakig ni Mayor nga duwa, wala kami niya kanya siya na yaging suportaran ni Banahon kung pagpungkok. Duradanlog ka kapaw? Wala ko ya. May tao sa likod. May tao sa likod ni Mayor. Kap? Di magpatawag si Mayor Treñas ka mga meetings kapitan. Subong kay ti daw frequent ang meeting ay mangkot kung gaten siya. Gato ka gina-invite ka ay?
Gina-invite man ko, wala man ko kapamati. Oo, balaan mo, si Mayor ginayagani, nagpatawag sa mon pagkabalo ni Mayor na kadamo sang ang barangay kapitan na wala ka-liquidate. Then, pag siling na gani ni Mayor niya, ikaw, liquidate within 5 days. Pag abot naman niya sa San Isidro, hambal niya, di ang taga San Isidro nga kapitan, top notcher, kagit imo iya. Kung alang-alang ka lang sa term nga word yung pagwa ni Mayor nga alang-alang ka lang, abi na iya sa ibang nga barangay kapitan akon. Isabat na si Mayor, bago lang kuya balaging nagdaog ng barangay kapitan, iya niya sang ni Cheryl Morales kag ni Kapitan Felix Duresa ang accountability nga na. Kinambalan gali ako ni Mayor nga ang hambal ko padal i-demand letter. Hambal ni Mayor, hambal ko Mayor, padala akong sang demand letter. Wala nila ginasabat. Hambal ni Mayor, padal kwa ka abogado, filing, sila niya, demand letter. Si Mayor pa na ganina ng balsa ko. Sige kasi, kung man ang demand letter, kaya nung mo ko'y hindi sila ilang magsabat, ang bal nila sa ako nung talang kuno sa dito nga barangay. With this subong Nela, with this strained relationship na kay tinapay sila kaso muna bala, paano mapasiguro nga ma-deliver yapon ang serbisyo sa mga pumuluyo dahil sa San Isidro Haro? Kay kamo mismo nga mga opisyal hindi man namin ang pagtinamdanay? Actually, ako lang niya isa kadangan ko man gani isang nakita niyo da nga tagahawak ng tubig dito sa likod ng SMDC. Tagahawak ang tubig nga na padiklagin ko pa dito pa kadto sa kwan sa catch basin. Tapos inupaan ako sang kwan sa taga city engineer, sang sila ni barangay ni Kagawa Duresa. Ara man so si Cheryl Morales, si Kagawa. Tanang nga Kagawa, dato man to, nga nagastambay sa likod, may sila kagi, kaliputanay man lang kami. Masausaw sila, sin ko hindi ka pagtanduga. Naging umpisahan ko, masausaw ka mo. Kung pangita ka mo to, ara naman ang tanan nga drainage, itudlo ko man na sila, ko kantuin yung nadaan sa tubangan, sa saytay. Wala man sing isa sa ilang nga nagkanto. Tingaan nga na obra ko man nga ako ng isahaw. Wala na gani sila nag-OD diri si Kap Duresa. Halin sa pagpungko ko November. Katatlo pa lang siya nag-OD. Siyang singi pa lang niya nga binulan nga katatlo. Ginatagan mo mas lakwan? May mga schedule mas lang nga officer of the day? Oo. Kaya nagambal ginayang taga DLG nga tinanglan mag-officer of the day din sila. Half day man lang na gani sila. Kaya mo man ako nung ila practice. Di sinong may gato dyan si Felix Duresa? Wait talaga, Jote? Si Kap Duresa, wala siya ka-duty. Halin sa 2020. Abo ta? Tiway magambal nga ka, pinikok duty, sakit busong ko. Nagpuan ko siya, nagpa-opera sa iya mata. Kikwa na niya, consideration na iya. Oo, doon. Oo. Pag sini nga nag-ayo na siya, wala man siya nagkanto. Di, igo siya nagkanto. Pag-file na nila. Kada ano nang inyo nga kuhan nga regular session? First Friday of the month, kaglas. First and third. Sa buwas gali may kuhan ka mo session. Ano oras? Sa dyan nga mo nga session. Oo. Abot, base na sila. Sa dyan nga mo nga session. Mag-session kami ya. Wala issue. Kuhan gidya obra lang gidya obra. Kagi gani nga session kami. Sumulod si Cheryl Morales. Nagumbahanay kami di nga duwa. Nagsingkitanganay kami di sa sulod sa session hall. Nakuya lang ko magambal nga pwede pa ka mapa-arrest. Kaya wala nagsulod ka sa session hall. Wala ka nag-request sa kung sit down ka. Oo. Ano nga obra ni Cheryl Morales nga ginadot-dot yung ginang iya ko galingon da sa barangay hall? Moralet? Amo nang ilang barking dog. Amo nang ilang leader. Nagsulod siya sa session hall. Totoo niya tanang nga kagawad ari diya. Bumbahanay kami nga daw kasi gitanay. Galinupad niya papel. Kaya nga, aging basahan ko siya sang results sang turn over niya sa akong sa tubangan sang council. Siguro wala niya na mahibalo ang council. Basto siya. Nagtindog sa kanagwa. Oo. Amo na natabo. Hindi na na magbutig ang tanang member sa council. Oo. Pasensya kay tinuwa na kita oras ni kagsimpo sa ito sa libarwang pagpakalagad. So ready ka anytime patawag ka sang council ka god imbestigaran ining imo sining complaint against imo. Wala kuya problema ara di ako pito bisan subong katuan nila di. Kung may sala man ada iya. Gitudlo na sang ilang bookkeeper sa akong sugo ni city ni sa ilang kung may sala man ada iya kun ano man ada iya ang barangay bookkeeper ang nagtudlo sa amon sang sala sugo ni Cheryl Morales. May kopya kasi ni Kap sang complaint nila?
Ari di sa ako. Okay. Wow, nyo ari di. May ari man kami din nga kopya what I mean is at least nabasa mo na review mo bla. Ang complaint siya. Oo, pagbasa na kuno sang gani sa mga barangay council nga din barangay kagawad nga din padala sa ila sang council ang akon nga makwat nakibot sila kay nga impamangkot sila sang amon nga staff nga ang din Thailand yung sikap sinya wala kami kabalo kag ipapirma man lang kami tanan. So meaning to say, wala sila kabalo kung anong content sa ginpermahan nila. Sige, salamat kita Kap Ronela Wanesa, Barangay Captain sa nga San Isidro Haro sa pagkatag Chimpo diri sa Ronela. K5 News FM Iloilo. Taga din ka Kap, taga dingle. Oo, taga dingle. Dumupoy no? Oo. Ngani duro dumupoy matos dunyas eh. Sige Kap, salamat kinimo Salamat din mayong aga sa tanan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Nabatian si Kapitan Ronela Wanesa ang Barangay Captain subong sang San Isidro Haro nga tigin pangpailan sang kaso. Sang iya sini bilog nga barangay Kagawad lakip na ang kontra sini kag former barangay treasurer nga si Cheryl Maralit no sa aton sini nga mga ka-K5 sadya lang ang pinulitika sa barangay sa aton sini nga mga ka-K5 di na takakuha to kay ka-K5 Bral pitiganan na lang na 11 Mbps program. Atong issue naman to sa may Barangay Lopez Ainato no about sa picture to ni Miss Raisa Cho ginkakas naman to ka K5 ted ginkakas naman to sang barangay no sa aton sining mga ka K5 tiba sikag nambalan sila sang ila to nga kaksanyo na lang na kakasanyo ta lang yung mga tarpulin sa syudad big ko na Oras alas 9:13. Good morning Ed, Jeff Brian Kanya, Ian Aklo Kagampang, Mambing Space J sa ato sinibar nga pagpanglagati kung way kaglimpyo malang si Kap Wanesa, way sa kulbaan no? Kung may mga balam lang siyang bitbitok, basically gani atong 12 million to. Amo tong update to. Amo tong masakit to. Kapilex, agawad. Ano tabo man? Dito ya, dito niya 12 million. Ay sus. Treasurer. Che! Why gid nila madala sa hilot-hilot si Kap Wanesa no? Okay, bala mga hindi mo na siya matunga-tungahan. Ka independent minded bla kay 5 Ray. Kag fighter mabato. Bato. Oo. Kaya bala bisan ako na isa. Kung manglimpyo ka kanali kami Bornalyo. Ayos. Sige, sa to sa mga ka-K5 ito oras kitchen po sa to si mga pagpangalagad pagkabulos ng impormasyon si kayong lawas si Dr. Emil Uy kag bantayan sa 11 Mbps program ang dugang nga mga impormasyon kag balita sa pagpangalagad di ka-K5 dyan na Sapyo. Sa pangalan sa Bugos Kapero sa K5 News FM Iloilo, ako si ka-K5 Reyes, Peha Umalay. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa